Mga abyan, may ara ka bala libro nga may mga laragway? Kung handa ikaw, magasugod kita. Dumduma kung mabatian mo nga may isa ka tingog. Ang masunod nga panid sa imo nga libro. Ini nga larawan, nagapakita sang daw hindi mahangpan nga kahimtangan. Wala sing mga tao, mga hayop, mga kahoy, kag iban pa nga mga butang. Madulom kag wala sing kahusayan. Apang ang Dios yara na nga daan nga nagakabuhi. Ang libro sa larawan ginatawag nga Biblia. Ang Dios naghambal sa aton paagi sa Biblia. Ang Biblia nagasugid na nungod sa Dios. Ang Dios nagahigugma sa mga tao. Ang Biblia nagatudlo sang dalan sa tao sa pagpakita sang kalipay kag paghidait. Ang Dios nagatuga sang tanan nga sari sang kahoy kag mga kasapatan. Ang tanan nga gintugan niya mga maayo gid. Ang Dios nagtuga man sang tao. Ang Dios naghimo sang tao nga agalon kag manugdumala sang tanan nga mga kasapatan. Ang nahaunang tawo ginhingalanan Adan kag ang nahaunang babayi ginhingalanan Eva. Si Adan kag si Eva nagkabuhi nga malipayon sa duog nga ginatawag Harden sa Eden. Ang Dios nagsiling, magkakaon kamo sang tanan nga bunga sang kahoy, luwas lang sining isa. Ang Dios nagsaad nga pagasilutan sila kun magkaon sang bunga sang kahoy nga ginadilian. Si Adan kag si Eva nagkaon sang bunga nga ginsiling sang Dios nga indi nila pagkaunon. Si Adan kag si Eva wala magtuman sang ginsiling sang Dios sa ila kag nagpakasala sila. Makita ninyo si Adan kag si Eva nga ginapagwa sa Harden sa Eden. Nagpakasala sila kag ang Dios nagsilot sa ila. Sugod sadto natilawan nila ang kasakit, balatian kag bisan pa ang kamatayon. Apang ang Dios sa gihapon nagahigugma sa ila. Ang Dios nagsaad nga magapadala siya sing manluluwas sa pila ka adlaw nga magakuha sang ila mga kasalanan. Si Adan kag si Eva nagpakasala kag ang ila mga kaanakan nagpakasala man. Ang tawo nga nagauyat sang halampak amo si Cain. Si Cain anak nga lalaki ni Adan. Si Cain nagadumot sang iya utod nga si Abel. Si Cain nagpakasala. Ginpatay ni Cain si Abel. Ang tanan nga kaliwatan ni Adan kag ni Eva nagpakasala. Ikaw kag ako nagpakasala. Ang mga kaliwatan ni Adan nagpakasala kag nagpadayon sa paghimo sang malain nga mga butang. Ang Dios kinahanglan magsilot sa ila. Apang may isa ka tawo nga nagtuman sa Dios, ang iya ngalan si Noe. Ang Dios nagmando kay Noe nga maghimo sang arka kay ang Dios magpadala sing dako nga baha. Sang nahuman ang arka, si Noe kag ang iya pamilya nagsulod sa arka. Ginagdaman ni Noe ang iban nga mga tao sa pagsulod sa arka apang hindi sila maluyag. Wala sila nagapati nga ang Dios magasilot sa ila. Wala man sila nagapati nga ang Dios magapadala sing dako nga baha. Sang makasulod na si Noe kag ang iya pamilya sa arka, nag-abot ang makusog nga ulan kag nag-abot ang dako nga baha. Ang tanan nga mga bukid natabunan sang tubig. Kun mayara nga tawo nga maluyag mag-upod kay Noe sa arka, indi gid mahimo kay ang Dios nagsira na sang puwertahan sang arka. Ang tanan nga yara sa guwa sang arka nagkalalunod kay wala sila nagpati sa Dios. Si Noe kag ang iya pamilya naluwas tungod si Noe nagpati sa Dios.
Si Abraham nagikan sa kaliwatan ni Noe. Si Abraham nagtuman man sa Dios. Ang Dios nagsaad nga si Abraham kag si Sara nga iya asawa, makaangkon sing anak. Sang tigulang na sila, si Abraham kag si Sara nakaangkon sang anak nga lalaki. Ginhangalanan ang bata, Isaac. Ang Dios nagsaad nga sa kaliwatan ni Isaac magahalin ang isa ka manluluwas nga magakuha sang sala sang mga katawhan, bisan pa ang imo kag ang akon sala. Si Moises naghalin sa kaliwatan ni Abraham kag ni Isaac. Si Moises nagatuo sa Dios. Ang Dios nagsiling kay Moises nga magtaklad siya sa bukid. Didto ginhatag sang Dios ang mga kasuguan nga nasulat. Sa sini nga larawan, makita naton si Moises nga nagapanaog halin sa bukid nga nagadala sang kasuguan. Gusto sang Dios nga ang tanan nga mga tao magtuman sang iya mga sugo. Ang mga sugo sang Dios nga ginhatag kay Moises na laragway diri. Indi magsimba sa Dios o iban nga mabutang. Isa ka adlaw sa isa ka semana maguntat sa pagtrabaho kag magsimba sa Dios. Ang mga kabataan magtuman sa ila mga ginikanan. Indi magpatay sang iban nga tao. Indi maghandom sang iban nga mababay luwas sa imo asawa. Indi maghamkon sang butang sang iban nga mga tao. Ang Dios nagsiling, indi magpangawat kag indi man magbinutig. Sa panahon ni Abraham kag ni Moises, kung ang tao makasala, maghalad siya sing sapat sa pagpakilala nga nagahinulsol siya sang iya mga sala. Karon, indi na kita kinahanglan nga maghalad sing sapat tungod ang Dios nagpadala sing manluluwas sa pagkuha sang aton mga sala. Ini nga manluluwas amo si Jesus. Nagpakamatay siya sa cross para sa aton mga sala. Amo ini ang paagi sang pagkarin ni Jesus sa kalibutan, sa pagtuman sang saad sang Dios sa kay Adan kag kay Iba sa pagkuha sang sala. Isa ka adlaw ang manugtunda sang Dios nagkadto sa kay Birhen Maria. Ang manugtunda nagsiling, ang Espiritu Santo magalalang sang anak nga lalaki sa imo. Ang bata amo ang manluluwas kag insaad sang Dios. Ingalanan nimo ang bata Jesus. Si Jesus amo ang magkuha sang sala sa kalibutan. ang manugtunda nagpakita kay Jose nga amo ang nagapangasawa kay Maria. Ginsugiran siya sang manugtunda na hanungod sang bata nga igapanganak ni Maria. Si Jose wala pagid makahulid kay Maria nga iya asawa, tubtub nga natawo sa Jesus. Tanawa ang nahauna nga larawan. Si Maria nanganak sang bata nga lalaki. Karon tanawa ang masunod nga larawan. Sa amuman nga gabi ang mga manugtunda sang Dios nagpakita sa mga manugbantay. Ang isa sang manugtunda nagsiling, Karon nga gabi ang manluluwas nga ginsaad sang Dios na tao. ang manugtunda nagsiling sa mga manugbantay kung paano nila makita ang bata. Ang mga manugbantay nakakita kay Jesus kag ila siya nga ginsimba. Sa nahauna nga larawan, makita nimo si Jesus sang bata pa siya. Sang 12 anyos siya, nagpakighambal siya sa mga pangulo sang simbahan na hanungod sa Dios. Sang ulihi, sang hamtong na siya, gintudluan niya ang mga madamo nga tao na hanungod sa Dios nga iya amay. May mga madamo nga mga tao ang nagtuo, kag madamo man nga mga tao nga wala magtuo kay Jesus. Apang ang Dios nagsiling nga si Jesus iya nga anak, kag gusto sang Dios nga tumano naton siya.
Si Jesus may gahom sang Dios. Si Jesus may gahom nga labaw pa sa tanan nga mga gahom sang malain nga espiritu kag tanan nga babaylan. Tanawa ang lain pa nga larawan. Si Jesus nag-ayo sang tawo nga bulag. Tanawa ang ikaduha nga larawan. Ginbanhaw ni Jesus ang tawo nga patay kag nagkabuhi liwat. Tanawa ang ikatatlo nga larawan. Si Jesus naglakat sa ibabaw sang tubig. Madamo ang mga sumulunod ni Jesus nga nakakita sang iya mga ginhimo kag nabatian nila ang iya ginpamulong. Si Jesus permigid nagahimo sang maayo. Wala gid siya sing sala. Si Jesus nagapakighambal na nungod sa Dios kag nagtudlo sa mga tawo nga ila tumano ng Dios. Nagatudlo siya nga ang tanan nga mga tawo makasasala. Madamo nga mga relihiyoso nga mga tao nga hindi luyag tawgon nga makasasala. Naakig sila kag ila nga ginpadakop si Jesus. Ang mga sumulunod ni Jesus nagpalalagyo. Ginduplaan sa mga soldado si Jesus. Ila siya nga ginbunal kag ginyaguta. Apang si Jesus wala gid magbalos. Bahin pa ini sang plano sang Dios. Si Jesus wala lang ginbunal. Ginlansang pa siya sa cross. Amoy na ang kinabatasan sa pagsilot sang kriminal sang una nga panahon. Ang Dios nagsiling nga ang kamatayon sang iya anak nga si Jesus amo ang ahalad para sa aton mga sala. Ginkuha ni Jesus ang silot sang imo sala kag sang akon sala sang iya pagpakamatay. Kung aton batunon nga kita makasasala kag magtalikod sa aton mga sala, si Jesus magapasaylo sang aton mga sala. Tuuhi kung anuman ang ginasiling sang Dios. Pagkatapos nga napatay si Jesus sa krus, ang iya mga abya naglubong sang iya lawas sa gikab. Dayon ang puwertahan sang gikab ginsirahan sang dako nga matipulon nga bato. Gingwardyahan sang mga soldado ang gikab, agud wala sing may makakawat sang lawas ni Jesus. Pagkaligad sang 3 ka adlaw may mga babayi nga sumulunod ni Jesus nga nagkadto sa lulubngan. Apang si Jesus wala na didto. May ara nga manugtunda didto. Ang manugtunda nagsiling. Si Jesus nabanhaw, wala siya diri. Dayon ang anghel na dula. Si Jesus buhi karon kag nagapamati siya kung kita magpangamuyo sa iya. Matapos nga si Jesus nabanhaw, ang iya mga sumulunod kag ang iban nga mga tawo nakakita kag nakapakighambal sa iya. Si Tomas, isa sang iya mga sumulunod, nagsiling. Kung hindi ko makita ang mga pilas sa iya kamot, hindi ako magpati nga nabanhaw siya. Tanawa ini nga larawan. Makita mo si Jesus nga nagpalapit kay Tomas, kag ginpakita ang iya mga pilas. Si Tomas nagtuo nga si Jesus nabanhaw liwat, kag iya nga agalon. Si Ginoong Jesus gusto gid nga kita magtuo sa iya, bisan pa nga wala naton makita siya. Kapatan kaadlaw matapos nga nabanhaw si Ginoong Jesus, gindala niya ang iya mga gintutunan sa isa ka bakulod. Nagsiling siya. Busa lakat kamo kag himuon nga mga gintutunan ang tanan nga mga kapungsuran nga nagabautiso sa ila sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo nga nagapanudlo sa ila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Kag yari karon ako kaupod ninyo sa gihapon tubtub sa katapusan sang katuigan. Dayon nakita nila si Jesus nga nagkayab palangit. Sa wala madugay, may duha ka anghel nga nagsiling sa mga sumulunod nga nagalantaw. Magaabot ang adlaw nga si Ginoong Hesus magabalik liwat. Amuyad to ang ginpamulong sang anghel kag nadula sila. Si Jesus nagsiling man sa ila nga magabalik siya sa pagkuha sa ila kag dalhon sila sa langit kag magakabuhi kaupod niya. Kung magtuo man ikaw kay Jesus, karon ikaw man magakadto sa langit.
Ang krus nagapahanumdum sa aton sang kamatayon ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus wala gid makasala, apang nagmatinumanon siya nga pagabunalon kag magpakamatay sa krus agud nga makuha niya ang silot sa aton mga sala. Matapos nga namatay si Ginoong Hesus, siya nabanhaw. Handa siya sa pagbulig sa tao nga nagatuman sa iya. Kung ituad naton ang aton mga sala kag magtuo kay Ginoong Hesus, ang aton mga sala madula. Ang iya espiritu magahimo nga magasunod kita sa Dios, kag sa ulihi magakabuhi kita upod sang Dios sa langit. Si Jesus nagsiling nga may duha ka dalan, ang masangkad kag ang makitid nga dalan. Tag sa katawo, ara na sa masangkad nga dalan. Ang masangkad nga dalan nagapadulong sa silot didto sa kalayo sang impyerno. Kung ang tao magtuo kay Jesus ka magsunod sa iya, ini nga tao magasulod halin sa masangkad nga dalan pakadto sa makitid nga dalan. Ang makitid nga dalan nagapadulong sa kabuhi nga kaupod ang Dios. Maluyag ka bala magtuo kay Jesus? Kung maluyag ka, pakighambal sa iya sing subong sini. Ginoong Hesus, ginatuad ko nga ako makasasala. Nagatuo ako nga ikaw nagpakamatay sa krus sa pagkuha sang silot sang akon mga sala. Hesus, patawara ako, kag tinluyi ang akon tagipusoon, agud nga magakabuhi ako upod sa Dios. Salamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kung maghambal ikaw sing subong sina kay Jesus, mangin anak ikaw sang Dios, kag ang Dios mangin imo amay. Kung aton gintuuhan nga si Ginoong Hesus nagpakamatay sa krus sa pagkuha sang silot sang aton mga sala, ang aton mga sala mapatawad. Ang Dios matawag naton nga amay, bangod ginabaton niya kita nga mga anak. Gusto gid sang Dios nga ang tagsa ka tawo halin sa tagsa ka tribo ka sa tanan nga mga nasyon magasunod sa iya. Sa sining nga larawan, makita naton si Ginoong Hesus nga nagabaton sang tanan nga mga tawo nga magatuo sa iya. Ang Dios man gusto nga ikaw kag ako magtuo sa iya anak nga si Ginoong Hesus, agud nga mangin anak kaman sang Dios. Sa sini nga larawan, makita naton si Ginoong Hesus nga nagapakighambal sa isa ka importante kag relihyoso nga tawo nga ang iya ngalan si Nicodemo. Si Ginoong Hesus nagpaathag nga kinahanglan mailisan kita agud makakadto sa langit. Ang Espiritu sang Dios, ang balaan nga Espiritu, amo ang makabag-o sa aton. Indi kita makailis ang aton nga kaugalingon tungod nakasala na kita. Kung isiling naton nga kita makasasala, kag magtuo kay Hesus nga makakuha sang sala, ang balaan nga Espiritu sang Dios magabag-o sa aton. Kung ginpangayo nimo kay Hesus nga pasaylohon ikaw sang imo mga sala, ang balaan nga Espiritu magahimo sa imo bag-o nga tawo. Matapos si Hesus mapatay kag mabanhaw, nagbalik siya sa langit. Tapos ang mga sumulunod ni Ginoong Hesus nagtipon sing tingob kag nagsugilanon o naghambal sa Dios. Sa hinali ang balaan nga Espiritu nagabot sa ila kag ginhatagan sila sing gahom. Gahom sa pagsugid sa iban nga tawo na hanungod kay Hesus. Ang balaan nga Espiritu amo ang ila bulig. Ang balaan nga Espiritu nagbulig sa ila sa paghangup sang pulong sang Dios kag sa paghimo sang mga butang nga makapahamuot sa Ginoo. Kung ginhatag nimo ang imo kaugalingon sa Dios, ang Dios magahatag sa imo sang balaan nga Espiritu sa pagbulig sa imo. Sa wala pa ang isa ka tawo magtuo kay Ginoong Hesus, daw pareho siya sang isa ka tawo nga nagalakat sa kadudulman nga wala sing kapawa. Sa tapos nga kita magtuo kay Ginoong Hesus, pareho kita sang isa ka tawo nga magalakat sa kapawa, tungod ang balaan nga Espiritu permigid handa sa pagbulig kag sa pagpakita sang dalanon sang Dios pinaagi sa Biblia.
Ang sumulunod ni Jesus dapat magkabuhi suno sa ginsiling sang Biblia. Ang Biblia pulong sang Dios. Ang Biblia nagasiling nga ang sumulunod ni Jesus hindi magpakighilawas, hindi magpakig-away, hindi magpangawat, hindi magsimba sa Diyos ukon sa espiritu sa mga patay nga tao. Ang sumulunod ni Jesus kinatawag Kristohanon. Ang panimalay nga Kristohanon kinahanglan magakabuhi suno sa pulong sang Dios. Ang Kristohanon nga bana nagahigugma sa iya asawa. Ang Kristohanon nga asawa nagatahod sa iya bana. Ang bana kag asawa nagabulig sa isa kag isa. Magaatipan sila sa ilang mga anak kag nagatudlo sa ila nahanungod kay Jesus. Ang Dios nagatudlo kag nagabulig sa Kristohanon sa paghigugma sa iya kaaway. Ang ikaduha nga larawan nagapakita sang isa ka tawo nga nagabulig sang iya kaaway. Ang Kristohanon magahimo sing maayo sa tanan nga tawo bisan pa sa tawo nga nagahimo sing malain sa iya. Sa sini nga larawan makita mo ang duha ka Kristohanon nga nagasunog sang ila Dios kag anting-anting. Ang Kristohanon nagasimba lang sa Dios kag nagapangayo sing bulig sa ngalan ni Jesus. Si Ginoong Hesus labaw kagamhanan sa bisan kay sin-o nga babaylan, Dios, anting-anting, o espiritu sang napatay nga tao. Sa sini nga larawan, makita mo ang isa ka tawo nga ginagamhan sang malain nga espiritu nga nagapuyo sa iya. Mabugto niya ang bisan anong higot o kadina kay ang panulay sa sulod niya makusog kaayo. Ina nga tawo ginayo ni Jesus. Ang demonyo napilitan magwa sa iya tungod, si Jesus mas makusog pa sang sa demonyo. Ang malain nga espiritu kag bisan pa si Satanas nagakahadlok kay Jesus. Anak siya sang Dios. Indi magsimba sa malain nga espiritu. Kung ginadisturbo ikaw sang malain nga espiritu, pangayua kay Jesus nga tabugon sila paagi sa iya hamili nga dugo nga naula sa cross sa Kalbaryo. Gusto ni Jesus nga ang mga tao magtuman sa iya pulong. Apang sa sini nga larawan makita naton ang tawo nga gindayaan ni Satanas. Si Satanas nagatanyag sa iya sing madamo nga kwarta, mga matahom nga mga bayo, kag iban pa nga mga butang, agud nga ini nga Kristohanon, indi magtuman sa pulong sang Dios. Apang ang Kristohanon wala nagakinahanglan sadtong mga butang. Gusto siya magtuman kay Jesus. Gusto mo bala magtuman permi kay Jesus? Kung wala ikaw magtuman kay Jesus, pangayua sa iya nga patawaron niya ikaw, kag kuhaon ang tanan nimo nga sala. Sa sini nga larawan, makita nimo ang isa ka pamatan-on nga lalaki nga nakahimo sing madamo nga sala. Ginusika niya ang kwarta nga ginhatag sa iya sang iamay sa pagpanghilawas, pagsugal, kag nagpangalipay siya kag nagpagustugid. Sang maubos na ang iya kwarta, ang iya abyan nagbiya man sa iya, kag naghinulsol siya. Nagbalik siya sa iya amay. Nagpangayo siya sing pasaylo. Tungod kay ang iya amay nagahigugma sa iya, ang iya mga sala ginpasaylo, kag ginbaton siya liwat. Kung kita makasala, maghinulsol kita, talikda naton ang mga malain, ituad naton ang aton mga sala kay Jesus. Si Jesus nagahigugma sa aton, kag nagpakamatay sa pagkuha sang tanan naton nga sala. Ang tanan nga mga tao mahimo nga magmasakit. Kung ikaw magmasakit, pangamuyo kay Jesus. Pangayua kay Jesus nga buligan niya ikaw. Hindi magpangayo sing bulig sa mga babaylan o kung sa espiritu sang tao nga patay. Si Jesus kamhanan sa tanan nga butang.
Unang isa ka tawo nga nagatuo kay Ginoong Hesus mapatay, ang iya lawas ginalubong. Apang ang iya kalag magakadto sa langit tungod ang iya sala ginkuha na ni Ginoong Hesus. Kung ang isa ka tawo nga wala magtuo kay Ginoong Hesus mapatay, ang iya lawas ginalubong. Apang ang iya kalag pagasilutan sa impyerno tungod siya makasasala pa. Kung si Hesus nagkuha sang imo mga sala kang naghimo sa imo nga bag-o nga tawo, indi ikaw mahadlok kung ikaw mapatay. Dalhon ni Ginoong Hesus ang imo kalag sa langit. Tag sa kabahin sang aton lawas, maiya nga katungdanan. Ang mata sa pagtanaw, ang baba sa paghambal, kag pagkaon, ang dalunggan sa pagpamati. Kung ang isa kabahin nagasakit, ang bugos nga lawas magabatsyag sang sakit. Ang Dios nagasiling nga ang mga Kristohanon pariho sa mga bahin sang isa kalawas. Tag sa katawo may ara nga katungdanan. Halimbawa, pagkanta, pagluto, pagtudlo sa iban, apang ang tagsa magbuhat para kay Ginoong Hesus, kag sa pagbulig sa iban nga Kristohanon. Ang isa ka Kristohanon hindi magsiling nga ang iya katungdanan mas importante o labaw pa sa katungdanan sang iban. Tanan nga bahin sang isa kalawas maghigugma sa isa kag isa, kag magbulig sa isa kag isa. Ang Dios nagtudlo nga maayo gid nga ang mga Kristohanon magtipon sa pagsimba sa iya, sa pagpangamuyo kag sa pag-amba. Ang bugos nga lawas sang mga Kristohanon ginatawag iglesia. Ang grupo sang mga Kristohanon sa diin ikaw nagapuyo ginatawag man iglesia. May ara gid panahon sa pagtilipon, sa pagbahin-bahin sang mga ginatudlo halin sa pulong sang Dios. Mayara panahon sa pagpakighambal sa Dios sing tingob. Mayara panahon sa pagdala sing mga dulot para sa buluhaton sang Dios. Si Jesus nagbalik na sa langit, pero magaabot ang adlaw nga magabalik siya liwat. Kung magbalik siya, ang tanan nga nagtuo pagadalhon pa langit, bisan pa ang lawas ng mga tumuluo sadto mabuhi. Apang ang mga tawo nga wala magtuo kay Jesus, mabilin kag pagasilutan sa impyerno. Handa bala ikaw sa pagkadto sa langit, kung si Ginoong Jesus magabalik karon? Ang Biblia nagasiling nga ang sanga nga wala nagapamunga pagautdon kag pagasunugon. pareho sa sini nga larawan. Ginapaabot naton nga ang kahoy magpamunga. Si Jesus nagapaabot man nga ang Kristohanon magpamunga. Nagakahulugan nga kung ikaw Kristohanon, ang balaan nga Espiritu sang Dios magahimo sa imo sa pagpakita sang gugma, kalipay, paghidait, pagbatas, pagkalulo, pagpugong sa kagalingon, kag handa sa pagbulig sa iban. Tanan ining bunga sang Espiritu Santo makita sa imo kabuhi. Ang tao nga nagatuo kay Ginoong Hesus magakabuhi sing mas maayo pagid sang sa wala pa siya magkristohanon. Si Jesus nagsiling nga ang mga Kristohanon magsugid sa iban nga mga katawhan na nungod sa iya. Sugira naton sila nga kung sino magtuad sang ila mga sala kag magtuo kay Ginoong Hesus, ang iya mga sala pagapasayluhon kag baguhon ang iya kabuhi. Sa sining nga larawan, makita mo nga ang Kristohanon nga nagatuman sang pulong ni Hesus. Paano man ikaw? Nagasugid bala ikaw sa iban na nungod kay Ginoong Hesus? Ipahatag sa iban kung paano ang imo nabaluan na nungod kay Ginoong Kristo nga imo manluluwas.